Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 88 anyos nga babae sa siyudad sa Silay patay bangod sa kolera. Sa 61 ka mga water refilling station sa Bacolod natukiban nga wala sang sanitary kag business permit. Sa balita nasyonal, 8 nagkalamatay bangod sa Bagyo Karding. Pagpaisol sang barangay kag SK elections nakalusot na sa Senado. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatuno. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Ang balitang ito. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Yes, good morning mga ka-aksyon and happy Wednesday. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon ta, malipayon nga Miyerkules nga adlaw. Yes, malipayon gidya. I like your your outfit for today. Of course, Daw thank you, Agosto bla, no? Do, no? Agosto. Nga gusto. Buwan ng wika. Nakalain. Init ko. Tawad sa akin yung Drio. Very late ng Action Boy pag-celebrate na. Very buwan ng wika. Buwan ng wika. Di ba kami mula dito sa babaw? Nanganagay tawag sila gani. Basta mo na siya. Kimuna. No, there's something muna sa No, nadumduman ko ngayon si President Manuel Luis Quezon. Ang aman. Di siya ang ama ng wika mo. Ayaw mo na. So, dumduman mo gid siya yan. Dumduman ko sa dayo. No, ka Mrs. Quezon. Mrs. Quezon. Quezon City. Charot. Morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon. Kag sa naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag sa mga drivers naton dira, good morning sa inyo. No? Sa mga vendors naton, sa mga naglaylain nga mga merkado, maayong aga. Mga kapihan naton dira sa nagapangape, good morning gid sa inyo tanan. No? Dira lang kamo pangape ha, ako bahala sang balita. No? Kamo bahala sang bayad sa kape. Correct. Sige, sa aga pa nga nag-monitor sa Facebook, good morning dira sa inyo. Remar Hicano Halyasgo sa Banwasang Valladolid. Miss Jinky de Alagdon is with us already, no? Ana Sinoro, kag Nene J. de la Cruz. Good morning. Good morning. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma, sa kay Arthur Jeff Villasor, morning suno sa siling ni Miss Jinky. Si Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota, maayong aga. Si Noel Amar, Alma Oligon, good morning sa inyo. Salamat gid Miss Jinky sang 50 stars. 50 stars in padala, no? Si Jen Winslet. Good morning mga man sa imo dira. Winslet. Yes. Sino ka na artista nga Winslet? Ambot Yung sa kuha sa ano ba lang sa My Heart Will Go On ba? Ano ganun ang pelikula? Titanic? Sino ganun na ang kuanda? Daw si... daw lapit-lapit na ang apelyido. Lapit-lapit. Si Kate, o sino naman? I-search ta. I-search Sino ang bida? Ang babae, blad ang nubya, blad ni Jack. Si Rose bala, si Rose. Si Rose. Esther Lynn, Kate Winslet, nasa bala mo? Sige, check tayo. Si Kate Winslet, gidambal ni Dennis. Okay. Ara naman si Dennis. Daw tsakto man. Daw tsakto man ko gali. Nga daw lingkod may artista gay nga Winslet. Ano ini pautang. Ano na? Hindi may ginsend naman sa akon nga mga amo ni basta amo nila banaban sa pautang naman Very yo. chorizo. May kwan po. Correct. No ganit ne? Embutido. Oo. Na laban baligyan ka naman sa nila. Of course. Okay. Si Miss Jinky, natamyaw niya man ang iyang mama, si mama niya Lulit Dialagdon. Get well soon, kuno. Nga, ano tabo siya? Ang tabo kay Mama Lulit. Oo. Get well soon, Mama Lulit Dialagdon. Si Papa Joe ni Miss Jinky, si Aldrich John Apil, si AJ, Yaja, Kirina Villaflor, Cherilyn,
Grazel Maya Villar, Luckily Jean, Jen Dialagdon, Jay Nagor, Florence Malior, kakasitaran niya family ni Miss Jinky Adra sa may Pandanon DSB. Good morning sa inyo. Good morning. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by... Sa detalye na sa ito nagpangunang mga balita lokal. Patay ang isa 88 anyos nga babae bangod sa kolera sa siyudad sa Silay, diri sa probinsya. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Mayor Judith Gallego nga ang pasyente isa ni kababae nga napatay sa naligid nga semana kag nalumong na. Duha pa ni Gallego nagpositibo sa kolera ang pasyente base man sa resulta sa laboratory examination. Ginadmit ang pasyente sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay. Nag-issue ng alkalde sa executive order agud ideklarar ang outbreak sa kolera sa barangay Ginhalaran. Ginmando na ni Gallego sa City Health Office ang pag-inspeksyon sa mga water refilling station sa syudad, samtang ginkuhaan naman sang water sample ang lugar sa pasyente agud ipaidalom sa examination. Sa karon nagasapol na si Gallego kay si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ginkompirma naman ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga 5 na ang kaso sa kolera sa probinsya sa diin isang patay kag 4 ang ara sa hospital. Ang 5 ka kaso ang na-record sa syudad sang Silay nga may 3, Ibi Magalona 1 kag syudad sang Victorias 1. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Tumimbang nga ila ginrekomendar sa lokal nga panguluhan sang 3 ka lugar ang pag-istrikto sa implementasyon sang monitoring sa mga water refilling stations iban pa nga sources ang tubig nga ginainom. Ginpahanumdum ni Tumimbang nga pabukalan ang tubig nga inomon agud masiguro nga mapatay ang anuman nga kagaw. Ginpangabayman ni Tumimbang ang mga lugar nga may recorded nga cholera cases nga magpatigayon sa nga chlorination sa mga source ang tubig nga ginainom. Ginpasiguro naman ni Tumimbang nga wala sang kabalakan ang publiko tungod nagapati ini nga masulbar ang problema sa pagbuligay kag kooperasyon sang tanan agud hindi maglapta pa ang balatian. Sa Negros Occidental, there are now 5. So, sa may Silay, we have 3. Sa Ibi Magalona, kag sa Victorias, we have 1 each. 5 na subong ang case ang Vibrio cholera. All of them are admitted sa atong hospital, but ang isa nag-expire siya. Akin sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Natukiba naman sa Bacolod City Health Office nga may 61 ka mga water refilling stations nga nag-ooperate sa syudad sa Bacolod nga wala sang sanitary kag business permit sa syudad. Gin-intensify sa CHO ilang monitoring kag inspection matapos na record ang una kaso sang kolera sa syudad apang naka-recover na. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, pamuno sa CHO Environment and Sanitation Division, sa datos tubdob September 23, may 142 ka mga water refilling stations ay ilan na inspeksyon kag 81 dire ang mayara sang permit kag 61 ang wala sang business permit. Ginsumeter na sa CHO ang ilang rekomendasyon sa Bacolod Permits and Licensing Office para sa temporaryo pag-untat sa ilang negosyo. Nagpanugyan si Dr. Tan sa natungdan ng negosyante nga magproseso sa ilang business permit bangod kung may problema sa palabuton, mayara sila sang salabton. Nagpangabayan naman si Tan sa 61 ka mga barangay nga magbulig sa pagmonitor sa sining klase sang negosyo nga napapanaugan man sa violation o kung wala. Sa iban nga Nakalibot kita 142 ka water refilling stations, 81 ang with permit and 61 ang without. So sa 61 na some of this are on the process pa sa pag-process man sa mga permits. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Grace Tan sa CHO.
Sa dugang nga balita, lokal, desidido nga magpasaka sang kaso ang mag-asawa nga biktima sang kidnapping batok sa nadakpan nga suspect nga ginaligar may depresyon. Sino kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8, nagkadto sa iya tratapan si Rogimel Aurelio, 45 anyos, kaupo ng iya asawa agud hikuton ang mga papeles sa pagpasaka sang kaso batok kay Dexter Estimado. Madumduman la 7:30 sang gabi sang Setyembre 25 sang natabo ang insidente sa diin nagpanaog sa salakyan si Aurelio agud lantawon kung nga nag-overheat ang salakyan. Apang gulpi na lamang nga nagsulod kag nagpungko sa driver seat si Estimado, kagin padalagan ang salakyan padulong sa dalan alihis sa diin sa kay pangasawa ni Aurelio. Tungod sini nagpakayo sang bulig sa otoridad si Aurelio ang gilayon nag-flash alarm kag nadakpan ang suspect. Sa piyak sini ginpahayag sang utod ni Estimado nga mabuot ang iya magulang kag nagapati nga nadala lang sa ginaantos nga depresyon. Sunod pa kay Puerto, ginpaidalom na sa CT scan si Estimado matapos ginkastigo kag karon ginahulat pa ang resulta. Wala sang abduction nga nagluntad sa siyudad sa La Carlota sa nakaligad nga semana base man sa resulta sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe sa La Carlota City PNP, nabato nila ang impormasyon may gin-abduct nga lalaki sa proper sang siyudad apang wala ini formal nga report sang PNP. Sa investigasyon sang kapulisan, wala man puwersa ang inkuha ang lalaki, wala man gintayaan sang armas kag wala man ginpusasan. Bangod sini nagapati si Garinganao nga mahimo hungod nga nagsakay kag nagupod ang lalaki. Nagabaton man sa report ng kapulisan nga nakita ng lalaki nga nagalagaw sa siyudad sa La Carlota sang gabi matapos ini ginaligar gin-abduct. Sa piyak sini padayon ang pagpagiangot sang kapulisan sa pamilya sang ginaligar lalaki ang gin-abduct. Nagay pangabay man si Garinganao sa netizens nga antes magpagawa sang report, siguruhon ang kamaturan sa likod sini. Gin-promote bilang Lieutenant Colonel ang 3 mga police officers sa Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO. Suno kay NOCPO Major o kon Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sang Police Regional Office o kon PRO 6. 5 ang gina-promote sa PRO 6 kag 3 diri ang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sila mo Sanday Police Lieutenant Colonel Jake Barila, nga hepe sa Escalante City Police Station, Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape Jr., hepe sang Sagay City Police Station, kag Police Lieutenant Colonel Anthony Grande nga sadto hepe sang Kawayan Police Station, apang matapos gin-promote ginsaylo bilang Chief sang Provincial Community Affairs and Development Unit. Ang promotion sang 3 ka mga police officer ang epektibo sadto nga Setyembre 21, kag ang duha pang gin-promote amo Sanday Police Lieutenant Colonel Frankie Gatila sang Antique Provincial Police Office kag Police Lieutenant Colonel Juvie Navales sang Iloilo City Police Office. Ginpasakaan naman sang kaso sa ang nobyo sang babae nga nasapuan patay sa sulod sa isa ka hotel sa siyudad sang Dumaguete sa probinsya sang Negros Oriental dadto sa Duntelikdan nga Setyembre 23. Ang biktima gikilala kay Christine Joy Labe, 25 anyos, ang barangay Inalad, poblasyon Banwa sang Pamplona, Negros Oriental. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, spokesperson sang Negros Oriental Police Provincial Office, nakita sa footage ang sang closed-circuit television nga na-instalar sa hotel nga ulihin nakaupod ni Labe si Igyo. Dugang pa, may mga saksi nga nagpamatuod nga antes na sapuan patay si Labe, nakita nga nagwa sa kwarto sang hotel ining iyang nobyo nga si Igyo. Sa gipatigan nga hot pursuit operation, nadakpan sa siyudad sang Bais si Igyo. September 26, ginpaidalom na sa inquest proceedings ining si Igyo kang pasakaan sang kaso nga murder. Apang sunod kay Lavisto, base sa resolusyon ng papanaog sang piskal, gin-downgrade sa rape with homicide ang kaso ng pasaka bato kay Igyo nga karon nahunong naman sa custodial facility sang Dumaguete City Police Station. Gin-confirmar ni Police Major Jory Puerto, hepe sang Bacolod City Police Station 8 nga nagpositibo sa drug test ang magtiyo nga nakuhaan sang 210 gramos ng kabugaton sang marijuana sa drug buy-bust operation sa Purok 3 Magsungay, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod sang Domingo nga adlaw Setyembre 25. Ang manadakpan mo Sanda Inake Claridad, 24 anyos, kag Ernesto Claridad, 53 anyos, ginakabig naman nga street level individual o kon SLI kag malunsay residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa mga suspect ang 30 ka ziplock sa sang marijuana nga nagabalor sang 25,200 pesos. Ang managkaladakpan ang ginpasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa tak na alas 6.
8 nagkalamatay bangod sa Bagyo Carding. Samtang pagpaisol sang barangay kag SK elections lusot na sa Senado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Nagsakay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw. Ano naman daw. Gusto ko basta. Hindi ka ba? Si Mama Lulit gali daw ginakatrangkaso gali. Kaya so sa panahon to tugnaw nga daan subong kapin pa sa DSB, no? Correct. Get well soon sa kay Mama Lulit di alagdon dira, no? Yes. Teresa Linaha Kayaw, morning sa imo mare. Kita na ita sa Biyernes dason gali ba nga Biyernes. Elvira Hilogo, good morning. Inday Blaza, kay Kumare Coman Virgil Legaspi Coloso, kay Imelda Puig, good morning man sa imo dira, no? Kay Synthros Aspan Canoy, tamyaw niya lang si Arnold, si Daisy, si Arvin, si Arian Kag-ada, sang Payaw Binalbagan. Subong man kay Rosie, kay Joey, kay Hemrose, kag kay Unel, no? Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo. Kag kay Melchor Melos, Chaindring, mang agad sa imo, no? Lani G. Villoga, good morning man, ha? Ara ka sa barangay Busay daya Mariberge, get-check guro sa talamdan, may talamdan man siya mo. Wow, sana all. Nakapaani siya gani, i-message ta siya kay mabakal ta sang iyang produkto. Yes. Okay? Red rice. Red rice pagid yan. Sige. Kay Jocelyn Arisevita Olak watching, good morning sa imo. Marialyn Bilar Hacolbe Lumbo, good morning man. Si Yoy Panugaling, good morning. Maulalon nga agad dra sa may Barangay Quinten Remo. Uy, yes, gaulan dra sa inyo. Sa pagkanto mo digin nagaulan wala. Wala. Okay, wala man no dre sa aton. Sige. Agabilang gapo no, do perting ulan. Correct. Tia Kim Iriman, good morning sa imo Tia. Kay Yes,
Eskwela na. Si Ating, eskwela na Ting. Mary Ann Joso watching. Janelle Apostol, si Ting Ting Mumbai. Good morning man. Si Sir Philip Alonsagay, Action Boy, watching man. Good morning sa inyo, Sir Philip. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Ginatamyaw gali ni Mary Ann Dioso ang iyang happy birthday kay Rodmark Dioso. Sige, happy birthday, Rodmark Dioso. Yes. Si Kirina, may ginatamyaw man siya. Tatay Armando Ibanez, kag Lilia Ibanez, Ferdinand Villaflor, kag Arlene Villaflor, Mamang Lulit Dilagdon and Papa Joe Dilagdon. Si Aldrich John Appeal, good morning man. Sige, Russell Gomez, good morning. Kag Nilda Belyote Olarte, good morning man. Kag si mama niya, Jinky Dilagdon, ginagreet man ni Kirina. Si Sir Dennis Nestro, good morning. Dahil sa may Woodfire Bacolod. Juvie Monares, good morning sa imo. Kaya Gloria Moscosa Flores, maayong aga landa. Okay? Si Ma'am Vanessa Mayo Araman. Ay, Ma'am Van, araman si Ma'am Van. Yes, Okay, good good morning, morning. Ma'am Van and Doc Matt Mayo sa may Minnesota. Si Ating, wala siya kuno klase, subong. Tingala ko With do. anong gidyo dapat klase. Wala kami subong klase. Ha. Dapat Happy sige, gid siya. nalipay sabi nga wa isla klase. Malipayon si Ating. Pero mas malipayon na sa kung may klase sila. Hindi ka dapat magamuna, Ting. Kung may klase sila, mas malipayon na sa kay makita ang the one. Wow. Yung the one. Ang dawan mo, Ting, ka ba na magtigang? Kasabad. Ay, kalain. Si Sir Philip Alonsagay. Aragit siya. Sige, Good morning sa imo, Nanda. amigo. No? Kag si Gloria Moscosa Flores. happy birthday lang ko na saya sister nga si Glenda Raffles. Birthday subong ni Glenda Raffles. Yes, happy birthday. Happy birthday, Miss Glenda Raffles. Yes. Kabay pa magdaog kami. Sa Raffle. una, may greet mo karon on air bala. Raymark Estares, good morning man dira sa imo kag dira sa kay sa Alagad Radio mayang aga. Yes, sige. sa akon kung mga mo ni bilang ginasend, actually sa akon, diri ko ginlantaw sa akon isa ka phone sa Android. Makita ang comment yun nga do champagne to, do makita. Pero diri sa iPhone hindi Hindi makita. makita. Mga abo na abot gani Ano na do? Kaya tanglan ba sa akon ba? Sige, Para may wala mo na iPhone lang. man ko. Kay mo daw puro lang ng iPhone do. Wow, ari ganing Android. Gali. Diri wala gyud siya ga-appear yung mga good morning nga mga emojis mga na mga na. mga emoji Pero daw diri wala. sa Android ga-appear siya na man ning iPhone man ni liog lang ko da kay Kay sino? si sino kita giya sa iPhone Si man. Kwan Guro, hindi si Kwan, si Bill Gates. Ay hindi Hindi na saya. Oo. Teka daw, hindi na siguro. Microsoft galing na kay Bill Gates, ano? Dahil lang yun kay ga-appear siya diri amo nakakabudlay kasi amin mag-comment bala nga ambas lang wala ginabasa ila comment kay hindi makita. Muna. Sa man ni oy. Ote, sige, okay na. Standby na sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate.
Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Patay ang 8 ka mga tao matapos sa paglaslas ang Bagyo Carding sa Pilipinas. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 5 ka rescuers ang napatay sa baha sa Bulacan, 2 ang napatay sa Zambales, kag isa sa Quezon. Naglambot naman sa 160 milyones pesos ang balor sang kalitan sa agrikultura. Mga 16,476 ka pamilya naman o kung 60,817 ka mga tao ang apektuhan sang bagyo. 51,811 ka mga tao ang nag-evacuate kag karon temporaryo nagatiner sa naglain-lain nga evacuation center. 1.5 milyones naman nga valor sang relief goods ang naparagtag sang gobyerno sa mga apektado nga residente. Sa karon 32 ka munisipalidad kag syudad ang nagdeklara na sang state of calamity. 21 ka mga healthcare facility ang partly damaged sa nga maglaslas ang Bagyo Carding. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere tungod sa bagyo nagkalakakas ang maatop kag ginbaha ang pila ka mga pasilidad. Suno kay Verriere hatagan gilayon ig talupangod ang manhalitan nga pasilidad sa buligman sa mga local government units kun LGUs. Dugang pa ni Verriere wala sang nauyang nga COVID-19 vaccine bangod sa nasambit nga bagyo. Matapos ang pagbaha sa pila ka bahin sang Luzon, ginmanduan na sang DOH ang regional director nga maghatag sang post-exposure prophylaxis batok sa pandam sang leptospirosis. Pahayag pa ni Verriere nga naghatag sila sa instruction nga ang tanan nga managlusong sa tubig baha kinahanglan nga matagan sa prophylactic nga bulong sa diin libre ini nga ginahatag sa mga healthcare centers. Kadungan sa pagdumdum sang Save Sierra Madre Day sang Lunes, September 26, kag ang pag-igo man sang Bagyo Carding sa Pilipinas, liwat nagapilar si Rizal 4th District Representative Fidel Nograles nga ipasarang hagna nga nagatukod sa isa ka ahensya para sa conservation kag pagdumala sang 540 kilometros nga mountain range. Si Nograles ang author sang House Bill number 1972 nga tuyo magtukod sa Sierra Madre Development Authority. Kung matukod ginman pamunuan sang SMDA ang anti-illegal logging kag reforestation campaign sang gobyerno. Ini man ang magahulag agud manikawan ang pagtukod sa mga illegal nga infrastruktura kag magtukod sa indigenous resources na sambit nga lugar kag maghatag sa nakaigo nga hibalo sa publiko angot sa importansya sang bukid. Pamunuan man sang SMDA ang plano kag pagpatigayon sang infrastructure projects kaangay sang river, flood kag tidal control work, wastewater kag sewerage work, dams kag water supply, dalan, irrigation, housing kag iman pa. Naibaluan dako ang ginhatag nga water supplies ng Sierra Madre sa Metro Manila. Lakip na sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Quirino, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna kag Bulacan. Ginaprubahan na sang Senado sa third kag final reading ang hagna nga nagapaisol sa 2022 nga barangay kag SK election sa sulod sang isa ka tuig. 17 ka senador ang nagpabor sa pagpasar sang Senate Bill number 1306, samtang Sunday Senators Aquilino Pimentel III kag Risa Hontiveros ang nagkontra. Nanindugan si Pimentel nga insufficient kag ini maayo nga mga rason o kung hindi maayo nga mga rason ang gindepensa sa proposal nga pagpaisol, samtang wala naman ginugyanan ni Hontiveros nga sa Disyembre 2023 himuon ang eleksyon kag sa baylo ginaduso sini nga himuon Mayo 2023 bagay nga wala ginbaton ni Senate Electoral Reforms and People's Participation Chairperson Amy Marcos nga among sponsor sang hagna. September 20 sang ginaprubahan sang Kamara sa third kag final reading ang counterpart sini nga hagna.
Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Anay Chief Justice Lucas Bersamin bilang bagong Executive Secretary. Ini ang ginkumpirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Pagabuslan ni Bersamin, si Anay Executive Secretary Vic Rodriguez nga una na nga nag-resign sa pwesto matapos ang kontrobersyal nga plano nga pag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay. Suno kay Angeles, nanumpa na si Bersamin kay Marcos kahapon sang aga sa palasyo sang Malacanang. Ginpahag pa ni Angeles nga gilayon na ginumpisa ni Bersamin ang trabaho pagi sa pagtambong sa ikasyam nga cabinet meeting sa palasyo. Ginpahayag ni Senator Christopher Bongo nga ang 1987 Constitution ang nagaunod sa maprobisyon ni dumaan na o kung hindi na makabulig sa pagtinad kag pagsanyog sang pungsod bangod sa mabugat nga maproblema ang ginapatubang sang Pilipinas. Suro kay Go ang 1987 Constitution o kung Philippine Constitution ang 35 ka tuig na kag wala gid ini maamyendahan, rason nga suportado niyang inisyatibo nga tun-an sa liwat ang maprobisyon sini nga pwede himuon nga mas mapuslanon sa hangkat sang panahon. Gininganyo man ni Go ang opisyal sang gobyerno nga mga interesado nga partido nga tun-an ang mahagna nga amyendahan ng 1987 Constitution agud magasanto sa karon nga sitwasyon. Sunod pa kay Go kon may pagbag-o dapat para sa ikaayos ang tanan nga Pilipino. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Good morning dira kay Edith Biasca, no? Mayang aga dira sa imo, Jan Arlos kag kay Remia Garcia dira sa Barangay Pahanukoy. Good morning. Mga ka-aksyon, inyong mamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salak akong Aksyon, Art Tayhupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!